salamat sa sila nga ang bahanon nga napamalandungan naton siningaga ilabi na nga aras sa tumatunga sa July. Sunod si mga sinimana aral na kita sa August. Then kasunod nga mga dinulan makabati na po kita sa mga Christmas song. No? Dali lang kagid kayo ang aton nga mga hinadlaw. Gani siningaga, kung may mga Biblia kita, dito sa pagbukas ang aton nga mga Biblia, makita ini sa James chapter 2, verses 14 down to 25. James or Santiago, kapitulo 2, versikulo 14 to 25. Ginapangabay ko ang tanan ng magatindog ug sa pagtawad sa pulong sa Ginoo nga aton pagbabasahon. Mga utot ko, ano bala ang makuha sang tao nga kung magsiling siya may pagtuo ako, pero ini nga pagtuo wala na di sa maayo nga mga binuhatan. Maluwas ba bala siya sa sina nga klase nga pagtuo? Abi may utot kita nga nagakinahanglan sang bayo kag pagkaon. Kag ang isa sa inyo magasiling sa iya, kabay pa nga magapakamayuhon ka sang Dios. Hindi ka magpatugnaw kag pagutom, pero wala man niya siya paghatagi sang iya kinahanglanon. Kay ano ang maayo nga iya ginahimo sina. Amo man ang pagtuo nga kung wala ginaupdan sa maayo nga mga binuhatan, ina nga pagtuo wala pulos. Pero bisan kung may ara sa inyo nga magsiling, may pagtuo ako, kag ikaw iya maayo nga mga binuhatan, ang sabat ko amo ini. Paano ko makita ang imo pagtuo kung wala ka sa maayo nga binuhatan? Pero ipakita ko sa imo nga may pagtuo ako paagi sa akon maayo nga binuhatan. Nagapati ka nga may isa lang ka Dios, maayo gid, pero ang mga demonyo nagapati man kag nagapurog pagani sa kahadlok sa Dios. Buang-buang ka kung gusto mo bala nga pamatud-an ko sa imo nga ang pagtuo nga wala ginaupdan sa maayo nga mga binuhatan wala sing pulos. Paano gin pakamatarong sang Dios ang aton katigulanan nga si Abraham, hindi bala nga paagi sa iya maayo nga binuhatan. Ang iya pagtuman sa Dios ginhalad niya ang iya anak nga si Isaac sa halaran. Nakita mo ang iya pagtuo nga ang maayo nga binuhatan nag-updanay. Ang ini nga pagtuo na pamatud-an nga matuod gid kaagi sa iya maayo nga binuhatan. Napamatud-an kagin siling sa kasulatan nagtuo si Abraham sa Dios tungod sa iya pagtuo gin pakamatarong siya sa Dios. Kabay nga ang Ginoo magapanalangin siya nga pulong nga aton gibasa pangamuyo kita gani Ginoo ginadayo ka namon ginapasalamatan sa bagong adlaw nga imong gidugang sa amon kabuhi nga sa liwat ginhatagan nimo kami sang oportunidad nga magapadayon sa pagsimba sa imo sa espiritu kag kamaturan. I-bless kami tanan kag pasayloa kami sa amon nga mga kalapasan in Jesus name. Amen. Pwede na kamo makapungko. Sa liwat may agagil sa aton tanan. Sini nga atupad mo, salamat kay buhay ka pa. No? Amo na pasalamatan aton sa Ginoo nga padayon ang kabuhi kaya ginhatag sa aton nga magamit naton sa adlaw-adlaw naton nga pagkinabuhi bilang iya nga mga kanakan. Kagasang Domingo, no, natunan naton kung ano ang giginahanglan sa aton nga pagtuo tungod kay ibaluan naton nga ang promesa sang Dios matuod gid para sa aton kag ina nga promesa sang Dios wala napakyas.
Kag ilabi na ang aton nga pagtuo, may ara ining nagahom nga iya ginhatag para sa aton, nga mahimo naton sa aton nga kabuhi bilang iya nga mga kanakan kung ano ang iya luyag kag gusto naton nga pagahimoon. Amo na ang kaayos ang Ginoo nga hindi kita mapaslawan kung nagapadayon kita sa aton nga pagtuo dira sa iya. No? Kaga importante ini sa aton kabuhi, ilabi na sa sining nga panahon nga wala kita kahibalo kung ano ang magakalatabo sa matag adlaw nga tanan. No? Muna isa ka dako nga blessing sa aton nga kabuhi nga kita iya diri nga enjoy naton ang mga pagkakamayos sa Ginoo. Ang linog daw pipila lang, no? Pero saglan iya matag adlaw may ara gid tayo, no? Ang aton diri daw okay ang aton nga panginabuhi kung magulan man, magbaha man, pero dugay-dugay madula. No, amoy na ang kaayo sa Ginoo. Kag ina iya resulta ina sa aton pagpangamuyo. Nga ang protection sa Ginoo sa aton kinabuhi. Hindi na kita mangayo sa protection kung nagalinog na. Hindi na kita mangayo sa protection kung nagabagyo na. Hindi kita mangayo sa protection kung may mga lightning na nagaabot sa aton. Kay hindi naton pwede nga review kon tungod kay ina, it is an act of God. No? Iya ina sa Ginoo ang aton amo ang pagbaton sa aton kinabuhi. Hindi na madalas ang Diyos ko. No? Tungod kay ang oportunidad ginhatag na sa aton nga kabuhi subong kung ano gid ang aton nga pagtuo sa iya. Diba? Ginhatagan na kita sa oportunidad sa Dios kung ano kadalong or ano kataas or ano kalapad ang aton nga pagtuo sa aton buhi nga Ginoo. Diba? Lantawa ang maglinog. Kinadiktahan na ang Ginoo. Tama na, Lord. Di ba? It is correct sa inyo. No? Tungod kay ina siya, iya ina sa Dios. Kag walay tao nga pwede nga magpugong sina. Kay iya ina sa Ginoo. Kag ina kabubuton sa Ginoo nga iya ina nga ginhatag sa mga katawan. Nakita ninyo ang Sodoma kag Gomora? Kung maghambal ang Ginoo, tuod-tuod di na siya. Diba? Ako nahadlok kung naglinog. Ang ginakahadlokan ko kung mag-ulan kalayo. Diba? Kung bagyo, makapanalipod ka pa sina. Linog iya, makadalagan ka pa sa open field sina. Luwas lang kung maglitik tong ginpungkuan mo, kagkaunon ka sa lupa. Diba? Pero kung mag-ulan kalayo, diin ka pa kadto. Diba? Kung mahimo ikaw, no? Sa natabo, sa Sodoma kag Gomora, sa asawa ni Lot, nga mahimong ikaw nga asin. Gusto niyo? Okay lang kung asino kay magamit ng gihapon. Bukon ikaw, pwede ka ng gihapon, mapuslan ng gihapon nga himuon sa asin. Di ba? May anak nga asin nga bato. Sa Himamaylan Island.
Himalayan, Himalayan, di ba ang asin nga ginkuha nila ala sa bukid, bato siya nga ginbukbok siya, kag ginhimo na asin. Iko basi amuna ang mga tao sadto sa Sodoma kag Gomora, no, nahimong asin, kag amuna na ang ginatimpla naton subok. Di ba? So, no, inatanang plano sa Ginoo sa aton nga kabuhi karon, paligunon naton ang aton nga pag-alagad sa iya, ang aton nga pagtuo sa iya, nga kung ano man ang mag-aabot sa aton nga kabuhi, always prepare kita. Kag nagabati ako nga hindi kita pagbabayan sa Ginoo tungod kay ang promesa sa Ginoo matuod gid ini siya. Diba? Kung proteksyonan kita sa Diyos, ang proteksyon sa Ginoo ara gid luwas lang kung magduwa-duwa kita sa aton kinabuhi. Kaya kung magduwa-duwa kita, ang aton kaaway amo gid ina ang iya nga pangitaan sa pamaagi sa aton nga kinabuhi. So ano ang connection between sa aton nga pagtuo kag sa maayo nga binuhatan? Amo ini ang ginambang niya in verse 14. No, kung nakita niyo in verse 14, mga utod ko, ano bala ang makuha sa tao nga madasiling siya na may pagtuo ako, pero ini nga pagtuo wala ginaupdan sa maayo nga binuhatan. Maluwas ba siya sa sina nga klase nga pagtuo? Amo ganina nga importante nga ang aton nga pagtuo may aragid nga ginaupdan sa maayo nga buhat. Kaya ang ina nga pagtuo dapat i-aplikar gid sa aton nga kinabuhi. Hindi lang hambalang, no? Nga magsiling ikaw nga sa imo ang kabuhi may pagtuo ako, pero pag-abot sa tion nagapangduha-duha ka na sa imo nga kinabuhi. Amo ganina nga think positive, hindi ta magpamuna-una sang negatibo sang aton nga kabuhi, tungod kay may dako ini nga kangtanan sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Gin pakamatanon kita pinaagi sa aton nga pagtuo. Ang maayo nga binuhatan ina siya resulta lamang sa aton nga pagtuo sa aton Dios. No, amo ganina nga the same ini siya sa kaluwasan naton. Sa kaluwasan naton, hindi siya nga ginapangabudlayan naton sa paghimo sa maayo nga binuhatan, tungod kay ang kaluwasan libre ini nga ginhatag sa Ginoo, kag ang maayo nga binuhatan, that is the result of our faith. Amo ina ang resulta sang aton usab nga kaluwasan nga tungod kay ginluwas na kita sa Ginoo, ginahimo naton ang maayo nga binuhatan sa aton nga kinabuhi. Even Abraham, makita naton siya nga ginpakamatarong siya pinaagi sa iya nga pagtuo. Kaya pinaagi sa iya nga pagtuo, gintawag siya nga father of faith tungod sang iya usab nga ginhimo. Kay kung wala siya may ginhimo sang iya kabuhi, hindi mapamatud-an kung ano kamatinud-anon ang iya nga pagtuo dira sa Dios. Amakon mo, how many years na wala sila anak? Natunan naton sa Sunday school nga nagtugod na lang gani si Sarah na asawahon niya ang iya nga kabulig, ang ilang slave. Tungod kay wala sila anak. Pero ang promisa sa Ginoo nga makabata si Sarah, di ba? Kag igulang na sila. Kag gintagaan man tuod sila sa ilang nga bata, pero ginpangayo pag-ina na bata sa Ginoo. So sa ano ba no? Lord, ginpromisa mo ina ang bata sa amon, ginhatag mo gitina sa amon, pero may edad na kami, di ba? Nya pangayoon mo kagid nga isa lang na kabido, di ba? Pero si Abraham wala nagpangduwa-duwa. Ginpangayo sa Ginoo ang ila bata nga si Isaac.
kag gin-offer, ginhalad niya ang ina nga bata. Amo na nga, ang gitawag siya nga father of faith, tungod sa pagtuon ni Abraham, nga matinud-anon din siya sa Dios. Kung ano ang ginahambal sa Ginoo sa iya din ini nga ginhimo. Kag wala sa pangduha-duha ginhimo ina ni Abraham. So makita naton kung ano ang iya nga pagtuo. No, nga ang ina nga pagtuo ginopdan niya sa maayo nga binuhatan tungod kay nagapati siya nga ang iya nga pagtuo dira sa Ginoo hindi gid siya mapaslawan. At tinud-anon gid siya. Diba? Kung kisa gani kakanta kita nga I love you Lord. Ya, hindi mapamatud-an sa aton kinabuhi. Diba? Daw like ni Nicodemo, ni Pedro, di ba? Kinpamangkot siya nga, Pedro, ginigugma mo gid bala ako, di ba? Nga hindi lang ka isa, hindi lang ka duha, katatlo, daw yung muhat na nga ibalik-balik, kinder. Diba? Kung isa mo man sa ato, timo man, balik-balikon man kinder. Diba? Pero dira galing pakita kung matinud-anon gid bala siya, nga ginigugman niya ang Ginoo. Amo na nga, gin-prove sa Dios sa iya nga kinabuhi kung matinud-anon bala siya o kung hindi. Amo na nga, kadamuan sa aton, nga nag-abot ang pangduha-duha tungod kay hindi kita sigurado sa aton kinabuhi. Sa mga magnubihanay sa ito nga panahon daw excited yun, di ba? Excited ka nga makita mo ang imo miga, nga excited ka nga makita mo ang imo amigo, ilabi na sa adlaw-adlaw nga tanan. No, sa pagkinabuhi sa siling nga kalibutan, excited ikaw nga magbuktaw, ang iban gani, hindi naman tulog kung may date, no, excited na nga mag-date, bisan adlaw pa gani, daw hindi na katulog kung gabi, sige na lang panguna-una, tungod kay excited siya. Kaga, makita man nga ang pagtuo sa iya nga kinabuhi nga pagkabuwas matabo ina siya. Amo na nga sa aton nga pagkabuhi karon do amo tanina ibalik naton nga nang nag-alagad kita sa Ginoo nga matinud-anon kita nga excited kita nga ang aton ginalagaran amo ang Ginoo nga ipakita naton nga ang aton nga paghigugma sa iya. Maipakita naton sa aton kabuhi nga ang tawo nga makakita sa aton makasilingid nga ina nga tawo anak sa Dios. Di ba? Amo gani na nga bisan hindi ka maghambal sa pulong sa Ginoo kag kun makita sa tawo sa imo nga nagahimo ikaw sang maayo, nag-aalagad ikaw sa Ginoo, magsilingid na ang ina nga tawo Kristohanon. Ang ina nga tawo Diyos nun. Tungod kay nakita sa iya nga kinabuhi. Nya kung sige timo simba, nya sige timo kapang lightning, sige timo kapamuyayaw, daw hindi kagid mapatihan nga ikaw na igahigugma sa Ginoo. Amo ganina nga ipakita gid sa aton nga kabuhi karon ang ini nga pagtuo. Ano nagid bala kadalo ang aton nga pagtuo? Ano nagid bala ka kataas or kasangkad ang aton nga pagtuo sa Ginoo? Nga kung may mag-abot na gidman sa aton nga kabuhi nga trahedya, kaya bala naton ini sa aton kabuhi. Hindi bala magkambyo ang aton nga pagtuo. Diba? Kay kadamuan nga mga believers subong sa mga material nga mga butang nagakambyo. No? Ilabi na sa mga part sa mga bukid-bukid
Di ba? May mga changes dito na sa ilang nga pagkinabuhi, ilabi na kung may offer nga mga material nga mga butang. No? Pero sa aton, pasalamat kita kay ang aton gid mismo nga desisyon, ang aton gid mismo nga kaugalingon naga-decide sa aton nga kinabuhi. Nga importante nga ang ini naton nga pagtuo magaproduce siya sa maayo nga binuhatan. Good deeds. Di ba? Kanami patyagon nga kanang may magkadto sa imo balay niya tapos balaan mo nga ang ina nga tao pigado niya mapadalaan mo siya sa likod niya paghalin niya sa balay mo mabatyagan mo nga kanami gid ang imo balatyagon sa imo kinabuhi. Diba? Ma-feel mo gid na siya nga ang atong nga tawo nga imo ginsiran sa imo nga mga blessing. Nagapati ako nga nakakita ang Ginoo man sa imo kabuhi. Ang ginhambal sa Ginoo, ginbless sa Ginoo ang nagahatag. Wala siya nagasiling na pati ang wala nagahatag. No, tungod kay amo ina ang prinsipyo sa Ginoo, kung ikaw manghihatagon, paghahatagan pa gid. Di ba? Amo na ang Ginoo. So makita naton nga ang kaayo sa Ginoo sa aton kabuhi, pertigid kanami. Kaya ang ginambal niya 15:16 abi may utod kita nga nagkinahanglan sang bayo kag pagkaon. Kag ang isa sa inyo magasiling sa iya, kabay pa nga pakamayon ka sa Dios. Hindi ka magpatugnaw kag magpagutom, pero wala ka man niya siya paghatagi sang iya kinahanglanon. Ti ano ang maayo nga nahimo sina. So wala gid. No? Kung nagsiling ikaw kariya sa tao nga ay kaluoy sa iya no. Nya wala ka man may ginhatag. So wala gid hindi ma-apply ang maayo nga binuhatan. Magsiling ka nga pastor kaon ka gid sang maayo para maayo kadayon nya tapos waay ka man sang ginhatag. Adlaw mo. Hindi ka na lang maghambal, di ba? Kay inagali, hindi gali nagadala sang manami para sa aton kaugalingon. Hindi kita maghambal nga ay kaluoy sa sina nga tawo, ay kaluoy sa sina nga bata, kag wala man lang ikaw sang may ginhatag. Di ba? Kag mo man ini ang ginambal niya diri. Kung may isa ikaw kautod, nga nagakinanglan sang bayo kag pagkaon nya wala man lang ikaw may ginhatag magsiling pag ikaw nga anong ginambal niya diri in verse 16 kag ang isa sa inyo magasiling sa iya kabay pa nga kapakamayuhon ka sang Dios hindi ka magpatugnaw. Paano ka hindi magpatugnaw kaway gani bayo, di ba? Tugnawon ka gid kay way kabayo. Kag hindi ka magpagutom. Paano nga hindi ka gutomon gaway ka man pagkaon? Amo ganina no nga ang ini nga pagtuo kung may maayo nga mga binuhatan dapat gali na ipakita gid ang ini nga pagtuo sa maayo nga buhat. Di ba? Kay amo ini ang luyag sa Ginoo sa aton nga kabuhi nga ang ini nga pagtuo ma-preserve naton sa aton kabuhi. Amo na nga ang tradisyon naton nga mga Pilipino kung may mga okasyon ginaimbita gid naton ang mga tao tungod kay luyag naton ma-share naton ang aton nga mga blessing. Di ba? Kung kita nga mga Pilipino magkaon, kung may bisita, ginaagda gid naton nga makaon. Pero sa ibang nga mga lahi, iba, magluto sila, hindi ko balaan kung ano ito nga tribo, pero mga puti ihamon sila,
nga nakita ko sa YouTube nga pwede siya na magtagalog. Kanang magluto sila para lang yun sa ila pamilya. Kaya may mga unexpected nga maggato sa ila, paulato nila sa guwa kung samtang sila nagkakaon, hindi nila pag-agdahon. Kaya ang ilang pagkaon para lang din sa ila. Sa aton lain, no? Bahala hindi kita kakaon, basta kay ang aton bisita iya, makakaon. No? Amo ina kita. Kaya nabasi naton, kung may pagtuo kita sa aton Ginoo, nga ginauna pa gani ang bisita kay sa aton. Hindi kita anay magkaon, ginauna ta ang mga bisita. Nga mo na siya nga, ginpakita naton ang aton nga pagtuo dira sa Ginoo, kag wala pa man kita napaslawan, no? Nga ang tanan nga ginahimo naton nga mga buluhaton sa Ginoo nga ginuna naton ang aton nga mga kauturan, wala pa man kita nakulangan. Tungod kay nakita ina sa Ginoo sa aton nga kinabuhi, kung makinud-anon kita sa aton nga kaugalingon, hindi kita mapaslawan. Aton pa ipakita gid naton. No, kung may pagtuo kita sa Ginoo, ipakita naton ina nga pagtuo sa aton. Kay kanami nga makabulig kita sa aton nga isig kapareho. Lantawa bala ninyo ang Don Marcelino, ginlinog sila, wala pa sila ka-recover sang linog, ginbaha naman. Di ba? Kung ikaw ay sa sila nga part, di ba? Na sa imo nga kabuhi. Amo ganito, nakita ko sa FB, nga sa paglinog ang balay nagkakilid. Sang June 8, pag July 8, ang balay iya na naglit. Yeah? Daw kasubo, no? Amo gani nga mas maayo pa nga makawatan ka kay kung amo pa na mga butang ang maglabo. Kay kung makawatan ka, pilion lang na ang kawaton sa kawatan. Pero kung tubig na gani, iano doon na gani, wala gipili tanan pati o katiki iya, patay gina siya. Diba? Dala gina siya, sararama gina siya. Amo na nga sa aton nga kabuhi karon bilang isa ka anak sa Ginoo, ipakita gid, no? Nga mabinuligon kita sa aton nga kinabuhi. Amo na nga sa aton nga iglesia, nakita naton nga daw damo alamutan, damo nga mga ginabuhigan. Pero ang blessing ni Lord, gawas-awas mampot. Diba? Wala mampot kita na deficit. Damo nga mga alamutan, damo nga mga butang nga dapat naton ginabuhigan. Makasiring kita gastos siya, pero ang blessing sa Ginoo wala po nagauntat. Ina nagapakita lamang sa aton nga pagtuo sa Ginoo nga kung nagahatag kita ang balik iya, siksik, liglig at umaapaw. Iklim naton nga ang ina nga pagtuo matuod gid ina siya. Hindi kita magpangduwa-duwa sa aton kabuhi. Kung maghatag malangkaw nga nagapangduwa-duwa, hindi na lang. Di ba? Mas mayo ito nga nag-offer ikaw, kinabubuton gid sa aton nga kinabuhi. Like sa life ni Abraham, makita naton si Abraham kung ano ang iya man nga ginahimo sa iya nga kinabuhi. Pag sa iya nga mga ginahimo tungod sa iya nga pagkamatinud-anon, kag wala ka mabatian nga nagapumod si Abraham, wala ikaw mabatian nga nagapangduwa-duwa si Abraham sa iya kinabuhi. Kag sa iya nga pagtuman, wala gid siya napaslawan. No? Kag ginhatag sa Ginoo sa iya kabuhi kung ano ang ginpromisa sa Dios.
So ang ginpromisa sa kay Abraham, ang kung tapot ini, kung kita matinud-anon man sa aton kabuhi. Lantaw bala ninyo in verse 21 down to 24. Anong ginambal niya? Paano ginpakamatarong sa Dios ang aton katigulangan nga si Abraham? Hindi bala paagi sa mayo nga binahatan sa iya nga pagtuman sa Dios? Ginalad niya ang iya anak nga si Isaac sa halalan. Okay, ano makita mo? Ano ang iya nga pagtuo? Maayo nga mga binuhatan, nagaupdanay. Ang iya pagtuo, nagapamatuod, nga matuod hit paagi ini sa maayo nga binuhatan. May aksyon. Diba? Kung may pagtuod ka, dapat may aksyon. Kung may ginhambal ikaw, dapat may aksyon. Diba? Amo na nga magsiling ikaw nga ay matigaan ko. Diba? Ay matigaan ko. So nag-aksyon ka gid, matigaan ka. Ay manghugas ko. Diba? Ay mangihi ko. Diba? May aksyon gid. Amo gani na nga kung may pagtuo ikaw, put into action. Kaya dira makita ang maayo naton nga binuhatan sa aton kabuhi. Ilabi na sa sining nga iglesia. So makita naton nga kung ini nga pagtuo, pariha kita tanan, hindi mabudayan ang ini nga iglesia kung kita naga-aksyon sini, nagahimo sini. No, tungod kay amo ini ang luyag sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Lantawa bala ninyo, hindi lang sa kay Abraham. Lantawa bala ninyo in verse 25. Amo ini ang natabo ginbaton niya ang espiya nga Israelinon sa iya balay. Kagintago sila. Gintudlo pa niya sa ila ang alagyan, agod makapalagyo sila. Gani tungod sa iya ginhimo, ginpakamatarong sa Dios. So makita natin ini sa natabo kay Rahab. Nagabaligya gani ini siya sa iyang lawas. Pero may mga tao nga iya nga ginbuligan. Dahil nakita niya nga ang ini nga mga tao patyon kag nasave niya ni Rahab iya ini gintago kag ginpalikaw tong nagpangita sa sini nga mga tao. Pero ano makita naton diri? Tungod sa ginhimo ni Rahab, ginpakamatarong siya sa Dios. Ginsave niya ang ina ng mga tao. Ginpakamatarong siya sa Dios. Bisan isa siya ka makasasala nga tao. Amo na ang kaayos ang Ginoo sa aton kabuhi. Ilabi na sa aton nga pag-alagad sa Dios. Amo na ang ginhamba niya nga ang aton nga pagtuo gina-justify sa Dios pinagi sa aton iya nga pagtuo sa aton nga paghambal kag sa aton iya nga mga ginahimo. Kag sa aton nga ginahimo dira makita kung ano kamakinud-anon kita sa aton nga pagtuo sa aton buhi nga Ginoo. Liwaton ko, amo ini ang kaangtanan sa aton nga pagtuo kung may maayo kita nga binuhatan. Kay kung may maayo kita nga binuhatan, kaginhimo naton ini sa aton nga isig kakariho, ilabi na sa iglesia sa Ginoo. Ang ginhambal sa Ginoo, ginpakamatarong kita pinaagi sa aton pagtuo. Padayon kita sa aton nga pagtuo, kagugdan naton sa aton nga kinabuhi sa paghimo sa maayo nga mga butang, agud malambot naton ang aton nga mga lalambuton sa aton kinabuhi. Ginoo, salamat sa imo nga mga pulong nga naga-remind sa amon kabuhi sa siningada. Ikaw magapanalangin sini. In Jesus' name, Amen.